Sa ato nagapanguna nga mapangulong dinan sa mga balita lokal, probinsya wala na sang patients under investigation kag persons under monitoring sa coronavirus. Joint venture agreement sa tungasang Basiwa kag Prime Water mahimo magresulta sa pasakaay sang kaso. Sa balita nasyonal, palasyo ginahangkat ang Kongreso nga maghimo kasuguan para palawigon ang prangkisa sang ABS-CBN. National kag regional activities sa mga eskwelahan mahimo na nga ibalik sa Pebrero 24. Sa balita international, paggamit sang convalescent plasma therapy palawigon pa sang China batok sa COVID-19. Samtang sa sports, Gilas Pilipinas members nga mag-enkwentro sa Indonesia ginpakilala na. Balita Entertainment, 52 ka mga Pinay magapaindis-indis sa Miss Universe Philippines. Samtang sa balita special, aton pag-istoryahan ang hanungod sa leap year. Maayong aga Bacolod, may aga bilogabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Huwebes, Pebrero 20, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Liwat nga ma-eksperyensyahan ang Northeast Monsoon ukon amihan. Suno sa pag-asa, apektado sa liwat sang amihan ang bilog nga pungsod. Bangod dire karon nga adlaw maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may mga mahuya nga pag-ulan sa Cagayan Valley, Bicol Region, Eastern Visayas, Aurora, Quezon, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon kag Isla Sampanay. Ang Metro Manila kag iban nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya lamang sang kasarangan nga galom tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may lulapta nga pag-ulan. Ginalauman naman sa pag-asa nga mangin mabugnaw ang temperatura karon nga adlaw sa dako nga bahin sang pungsod. Sa masunod nga 3 ka adlaw amihan sa gihapon na makaapekto sa pungsod kag wala naman sang ginapaabot nga malain nga panahon. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod sa
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:13. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, wala na sang patients under investigation kag persons under monitoring sa coronavirus disease 2019 ang probinsya sang Negros Occidental. Ginpahayag ni Gobernador Eugenio Aksyon nga luwas na sa peligro ang 5 ka mga estudyante nga ginpaidalom sa PUM sa siyudad sang Talisay. Sa karon sunod sa gobernador, amat-amat na nga nagkalma ang sitwasyon bangod wala na sang anuman nga i-report nga nabaton ang Provincial COVID Task Force angot sa mga patients under investigation kag persons under monitoring. Apang ginklaro ni Aksyon nga alerto sa gyapon ng task force kag magapadayon sa ginahimo nga preparasyon pagi sa damlag lang na aprubahan nga 34.6 milyones pesos nga pondo. Nagasalig si Governor Eugenio Aksyon nga malampuasan ni Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido ang problema sa paglakip sa ngalan sini sa listahan ng gobyerno sa mga personalidad nga may kangtanan sa illegal nga droga. Sunod kay Aksyon nga sang magwa ang ngalan ni Espinido, mismo si Presidente Rodrigo Duterte ang nagklaro sa ngalan sini ka nagpahayag sang padayon nga pagsalig sa iya. Nagpamalibad ang gobernador sa pagkomento kun bala, dapat nga hingadlan ni Espinido ang ginatumod nga politiko nga among sa likod sa paglakip sa iyang ngalan sa drug list. Dugang pa ni Aksyon, wala ini nagakahulugan nga yari sa Negros Occidental o kung siyudad sang Bacolod ang politiko kundi posible man sa iban nga probinsya. Si Espinido ang liwat nga nagbalik sa Bacolod subong adlaw kun kahapon adlaw agud sabton ang akusasyon. Sa ibang paraton nga balita lokal, posible nga may pagpasakay sang kaso sa ombudsman sa tion nga madayon ang joint venture agreement sa tunga sa Bacolod City Water District on Basiwa kag Prime Water. Sunod kay Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr., pareho lamang ang ginlimbungan sang Basiwa ang syudad matapos nga naghimo sang notice of award ang Board of Directors sa ginpasa sa Office of Government Corporate Council o kung OGCC ang inalagar kabahin man sa Joint Venture Committee nga muman ang magadesisyon sa ginpasa nga kontrata. Dismayado ang konsehal tungod wala man sang public consultation angot sa ginhimo nga notice of award kag mahimo nga makibot na lang ang tanan magadiretso na sa privatization ang Basiwa sa Bacolod. Samtang gintawag naman ni Winnie Sancho ang Water Watch nga pagpanginto ang ginhimo sang Basiwa kag tungod labi nga maapektuhan amo ang mga konsumidor. Ginendorso ni Bacolod Councilor Duran sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board ng LTFRB Region 6 ang amendment sang prangkisa sang pila ka mga southbound nga public utility jeepney o PUJ. Sunod kay Ramos, chair sang Committee on Transportation sa SP, may pila ka mga southbound drivers nga hindi luyag maglabay
sa Ayala Malls tugtog makalabot sa Bacolod Vendors Plaza, samtang may pila naman ka driver nga luyag maglabay sa amo nga mga lugar. Ginpathag ni Ramos yara na sa LTFRB ang poder angot sa pag-amyenda sang prangkisa, partikular ang point of origin kag ang point of destination, kag sa tion nga iniyang maprobahan, iya naman trabaho ang pag-amyenda sang ordinansa angot sa ruta sa natungdan nga mga salakyan. Sunod sa konsehal, pina sa mga grupo nga luyag magpag-amyenda sang prangkisa, ang pila ka drivers sang Punta Taytay, Tangub kag Sumag nga mga rota. Sunod kay Ramos, iya man ginsumiter sa LTFRB ang resulta sang traffic experiment nga ginpatuman sang bitaw nagligad nga tuig. Nag-request na siya sa amon na tayo na endorsement. Oo. Favorably in-endorse po sa LTFRB the result of the traffic experiment. Ay hindi tayo na mabala kung sila nga traffic as a point of destination nila kung hindi nila pag-amend na franchise nila or pag-extend na franchise nila. Kabahin sa ang pahayag ni Bacolod City Councilor Dindo Ramos. Unanimous ang inaprubahan sa Sangguniang Panlunsod sa Bacolod ang resolusyon nga naghatag sa otoridad kay Mayor Villar Leonardia nga pirmahan ang duha ka sa separado nga mga kontrata sa tuwa sa Bacolod kag IPM Construction and Development Corporation. Sa regular session sang SP kahapon nga adlaw Pebrero 19, ila ginatagan ang alkalde sang puder nga pirmahan ang kontrata upod ang IPM CDC para sa paghakot sang basura nga nagabalor 164.9 milyones pesos kapag operates kapag maintenance sang sanitary landfill nga nagabalor 79.6 milyones pesos umpisa Marso 1 tubtob Disyembre 31 tuig 2020. Nagpasiguro si Councilor Dindo Ramos, chair sang Committee on Laws, nga kumpleto ang tanan nga dokumento kinahanglan sa idalom sang lahi matapos nga ginpamangkot ni Councilor Ann Marie Palermo sa deliberasyon. Ginpahayag naman ni Councilor Wilson Gamboa Jr. nga may pila ka mareklamo angot sa serbisyo sang IPM CDC. Sunod kay Ramos, mayara gid man sa mareklamo batok sa IPM CDC apang wala ini sa may nabaton nga written complaint nga sarang aksyonan sa natungdan nga komitiba sa SP. Sunod pa kay Ramos, wala sa may nagbago sa kontrata, magluwas na lamang sa dugang nga duha ka dump trucks kang mga manugakot sang basura nga iga-employ sang contractor. Nakadakop sang kapin 30 ka mga illegally parked vehicles ang Bacolod Traffic Authority Office kan bitaw sa apat ka mga operasyon subong nga semana. Sa interview sa Aksyon Radio ginpahayag ni Lieutenant Colonel Luisito Acebuche, pamuno sang bitaw antes pa man nagpapanawag ang DILG sang bag-o nga memorandum angot sa ikaduha nga road clearing operations. Nag-umpisa na ang ila talatapan sa pag-operate ng ligad nga Lunes. Sunod ka si Butche lakip sa mga lugar nga ilagin padulungan ang Barangay 1, Barangay 35, Circumferential Road sa Alihis kag sa area sang Barangay Bata. Ginpathag na si Butche nga matapos ang operation ila ginatugyan sa barangay officials ang pagmintenar kag pagpasiguro nga hindi magbalik ang mga salakyan nga illegal nga nagaparking. Sunod kaya si Butche nagabulig man ang Land Transportation Office kag DPWH Bacolod District Engineering Office sa ilang kampanya. Natalanan naman nga padalaan sang bitaw sang notisya ang mga panag-iya sang abandonado nga salakyan para ini ang kuhaon sa kilid sang dalan. Sa kalapusan nga bayan sa aton balita lokal, kapin 300 ka mga kahoy nga eucalyptus sa Panahon Park and Stadium sa Barangay Mansilingan, Siyudad sang Bacolod, ang natalana nga pagkatapson kag ilisan sa mga endemic nga kahoy. Sunod kay Gobernador Eugenio Salacson, ini ang kabahin sa pagpatahom sang panahad bilang preparasyon sa pag-host sa probinsya sa Regional Athletic Meet kag palarong pambansa sa 2021. Doon pa ni Lacson, paamtangan man sang landscape garden ang pagkatamnan sang endemic nga kahoy paagi sa Provincial Environment Management Office. Ang PEMO amo ang gintugyanan sang gobernador sa pagdeterminar kung anong asay sang endemic trees ang igatanom. Sunod sa gobernador, hindi maayong asay sang kahoy ang eucalyptus, bangod ini ang madasig magsuyop sang tubig kag subong amat-amat na ginapangtapas gani kung mismo dito sa South Africa. Kapin 60,000 kapuno sang eucalyptus ang gintanom sa panahad sa ini ang gintukod sa itong 1997. I understand mga 300 trees ni siya. But of course, we're not cutting without replacement. No? Right now, it's a eucalyptus tree farm. No? It's actually a farm before na tree plantation din sila. Si Governor Eugenio Jose Lacson.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:21 sa mga bukol-bukol lang nga tubo sa aton nga lawas, sis man akong tumor, hindi pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Maydalan, Hernais. At tumalan sang gate sa Paglawan Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya man ang DTX 500, ang mag-detoxifying compound gumanang gatinlo sa atong dugo kagatay. Ini man na mayaras ng active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule kana ang DTX 500 ang pwede gad nga babakal sa online kag pwede nga deliver sa inyo puloy-an pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Palasyo ginhangkat ang Kongreso. Maghimo sang kasuguan para palawigon ang prangkisa sang ABS-CBN. Samtang mga national kag regional activities sa mga eskwelahan, mahimo na nga ibalik sa Pebrero 24. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita, Morning Edition. Yung banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod
nga mensahe wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Vitamin D3 aton nga ginarekomendar sa inyo isa ini ka super vitamin hormone gin classify nga may therapeutic effect. But silingon bulong gini siya sa magdabat nga balatian sa aton nga lawas amo na bisan ang aton nga mga medical doctors rekomendado nila ining life extension vitamin D3. Mabakal naton tag napulo ka pesos lang kada soft gel sini available sa mga butika malapit lang sa inyong lugar. Bisita man maka-aksyon sa Life Extension Clinic dira libre ang aton nga medical check-up upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamaagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic aral sa GA Esteban Building sa may Dalan Lacson, kilid lang sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:27, detalya na sa mga balita nasyonal. Ginhangkat sang palasyo sang Malacanang ang Kongreso nga magdihon na lamang sang bagong nga lahi para palawigon ang prangkisa sang ABS-CBN nga natalana nga matapos sa Marso 30. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, inibangod mayara sang lainay nga opinyon ang mga mamalida kung magapadayon o kung hindi ang operasyon sang ABS-CBN kung hindi matapos na ang prangkisa. Duwa pa ni Panelo, pwede nga magsumeter sa bagong kasuguan ang Kongreso nga nagapahayag nga may pending nga lahi para sa franchise renewal sang network. Nagpasiguro si Panelo nga hindi dapat mahadlok ang mga mamalida sa magbalay sa bagong lahi bangod hindi ini paghilabdan ni Presidente Rodrigo Duterte. Nagsumiter ang National Union of Journalists of the Philippines kung NUJP sang partial list sang petitioners nga luyag mag-renew ang prangkisa sang ABS-CBN. Personal nga ginsumiter nanday NUJP Secretary General David Panelo kag Deputy Secretary Raymond Villanueva ang listahan sang petitioners sa Kongreso. Sa ginpagawa nga statement, ginpahayag sa NUJP nga nagpirma ang 200,000 ka mga petitioners pinagi sa actual signature gathering sa nagkalain-laing organisasyon sa Metro Manila. Magluwas diri naghatag man nagahensya sa flash drive ago dihatag ang online petition sa change.org. Sunod sa NUJP, tuyo sinipakita ang suporta sa mga authors sang 11 ka franchise bills kag pag-inganyo ng italana ang hambalanon angot diri. Ginengganyo man sini ang Kongreso nga mangin independent kag hindi magpa-impluwensya sa executive kag judicial branch sang gobyerno. Gintugutan na sang Department of Education ang mga eskwelahan nga ibalik ang national, regional kag off-campus activities sa Pebrero 24. Ini matapos ma-delay ang pilay ka aktibidad sa mga estudyante bangod sa paandam sang coronavirus disease o kon COVID-19. Sa ginpagawa nga memorandum, kinahanglan sundon ang tanan nga precautionary measures sang DepEd kag Department of Health. Ginpahay sang ahensya nga tanan nga personal kag estudyante nga magapadulong sa mga personal nga lakat sa mapungsod nga may kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa Pebrero, ginakinahanglan magpaidalom sa mandatory self-quarantine sa sulod sang 14 ka adlaw umpisa sa petsa sa pagbalik sa Pilipinas. Ginmando man sang DepEd sa mga eskulahan nga magpatigayon sang school-wide general cleaning kag pagpapaskog sang disinfection efforts kada Sabado kag Domingo. Giningganyo naman sang ahensya ang mga pribadong eskulahan nga i-adopt ang precautionary measures nga ginpapanawag sang DepEd batok sa COVID-19. Naglambot na sa 350,000 ang kadamuon sa mga pasahero sa international kag domestic flights ang nabuhin tungod sa pandam sa coronavirus disease o COVID-19. Sa press briefing sa Malacanang, ginpahayag ni Manila International Airport Authority o MIA General Manager Edmond Real nga sinasambit nga kadamuon 16% kon 300,000 ang mga international passengers samtang 50,000 naman ang mga local passengers. Dugang pa ni Monreal nga na-record ang pagnubo sa pasahero halin Enero 25 tubtob Pebrero 17. Apang sunod kay Montreal, subong nga nakakas na ang travel ban sa Taiwan, Hong Kong kag Macau. Amat-amat na nga makabangon ang mga airline companies kag ginalauman nga magabalik sa liwat ang kadamuon sa nagaabot kag nagalakat nga mga pasahero. Ginapa-suspend ang Air Carrier Association of the Philippines o kon ACAP sa Kamara ang travel tax agud liwat nga mapabalik ang maayo nga dalagan sang turismo. Sa hearings ng House Committee on Transportation, ginpahayag ni Attorney Robert Lim sang ACAP nga dapat kakason temporaryo ang travel tax.
Ginaduso man sini nga magpatuman sang 3-day holiday sa din sa tion nga may holiday sa isa ka semana, dapat ini nga isaylo sa adlaw sang Lunes o kun Biyernes. Magluwas na rin pangabaymaan ni Lim nga i-exempt sa 14-day quarantine ang mga airline crew tungod na nabuhina na ang mga personnel sang airlines. Patag ni Lim nga masgin pabakod naman sa mga airline companies ang ilang disinfection protocol para masiguro nga protektado ang mga pasahero ng mga crew sa coronavirus disease o COVID-19. Nakahanda naman ang Manila International Airport Authority o MIA nga magbulig sa Bureau of Immigration o BI para magpatigan sa case build-up sa mga immigration officers nga imbulbado sa Pastilla Scheme. Nabuking ang Pastilla Scheme sa Senate hearing kung sa diin ginasuhulan sa mga Chinese ang pila ka mga opisyal sa BI kabaylo sa pag-escort nga makasulod sa pungsod kang makatrabaho sa Philippine Offshore Gaming Operations sa Conpogo. Sunod kay MIA General Manager Edmond Real, handang ilahanay para maghatag sang kopya sang closed-circuit television o CCTV footage kung magpangayo ang BI. Apang sa karon, ginpahayag ni Monreal nga nagalawig lamang sa isa ka semana ang storage sang ila CCTV o kung CCTV footage. Aminado si Monreal nga mabugat sa iyadughan nga may mga kontrobersiya ang mga taga-BI kag sa sulod sang pasilidad sang MIA natabo ang suhulay. Ginpasakaan sa mansang kaso sa National Bureau of Investigation Anti-Graft Division ang 20 ka opisyal ka empleyado sa National Center for Mental Health kalakip ng 3 ka pribado nga individual may kang tanan sang korupsyon nga ila ginhimo. Sunod kay NBI Director Dante Gueran, kaso nga paglapas sa Republic Act 1319 o kon Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Republic Act 9184 o kon ang Government Procurement Reform Act, ka gross negligence and serious dishonesty nga may koneksyon sa pagbakal sa CT scan equipment nga nagabili sa masobra 3 milyon pesos ang ipasaka batok sa mga suspetsado. Duha pa ni Gueran nga nag-ugat ang kaso matapos na reklamo ang Employees Association sa NCMH kag nadiskubre man sa investigasyon ang nagkalain-lain nga anomalya sa pagbakal sang CT scan equipment lakip na ang wala pagsunod sa mga requirement nga ginasaad sa Republic Act 9184 kag sang Department of Health. Sa katapusan nga Balita National, igahatag sa mga regional units ng Philippine National Police ang mga ngalan sa mga illegal gambling operator. Sunod kay PNP Chief General Archie Gamboa, ipadala sa mga regional directors ang tanan nga ngalan sa illegal gambling operators nga ginhatag man sa iya sa nagkalain-laing nga source. Nagpaandam si Gamboa nga mayara sang salabton sa tion nga hindi maghimo sa aksyon ang hindi magsunod sa iya nga direktiba. Nagpahanumduman si Gamboa sa mga pulis nga hindi magpasuhol sa mga operators ng illegal gambling. Nanawagan si Gamboa nga dapat mangin agresibo ang mga pulis nga magpati o kung para magpati siya nga may tikang nga ginahimo sa kampanya batok sa illegal nga pagpanahor. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:34. Sa ato naman habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, atong nirekomendar sa inyo. Habon ini nga himo sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemicals ang gingamit pero ngani nga safe kaayo ang gamiton. Ang Santon Plus Herbal Soap naghatag alibyo sa mga itom-itom nga parte sa imong lawas la, itom nga siko, itom nga tuhod, itom nga ilok, bisan ang mga punggod kag pikas-pikas sa imong guya. So sa aton habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, nabulian kabala sa pagpamuhin, delikado gid na bangod posible tapikan ikaw sang badatian nga colon cancer. Gani rin ang solusyon Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag panguntra sa problema sa constipation o kon ang imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ang iyo colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta, i-kombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Paggamit sa convalescent plasma therapy, palawigon pa sang China batok sa COVID-19. Samtang pag-istorya natin karon sa Balita Special ang nanungod sa leap year. Ina sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
pati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, nag-edukar, nag-balanse, ka nagapabakod sa aton nga immune system, ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kag ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, ang marami nga antioxidant nga vitamin para sa mata, ginahatagan sang alipyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Para sa mas epektibo ang kombinasyon, mag-inom sang Mighty C, kag Santon Plus Herbal Capsule, nga pwede na ma-deliver sa inyo balay, pagi sa mag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusugan Yan Facebook page. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:41.
Kag sa ato naman nga Balita International, ginatunan na sang Chinese government ang pagpalawig sa paggamit sini sang convalescent plasma therapy para sa mga pasyente nga nagpositibo sa coronavirus disease o COVID-19. Ginpahayag sang isa sa leading respiratory disease sa China nga pagagamito naman ang mga therapy o therapy sa mga pasyente nga yara sa Guangdong Province. Naging positibo sa mga pasyente gikan Hubei Province ang paggamit sa mga doktor sa convalescent plasma therapy. Una na gingamit ang mga therapy sa payuhon ang mga pasyente nga nalatnan sang H5N1 avian flu kag H1N1 swine flu 15 katuig nang nakaligad. Damlag lang sa madiskobrihan sa mga eksperto gikan sa China National Biotic Group ang virus neutralizing antibodies gikan sa plasma sa isa sa mga pasyente nga nag-ayo sa COVID-19. Napamatud-an ini pinagi sa ginpatigang eksperimento nga epektibo ang mga antibody agod tapnaon ang virus nga una nagluntad sa Wuhan, China. Madinalagon man nga naprepara sa mga kompanya ang plasma para sa clinical treatment matapos ini nga nag-agi sa stricto nga blood biological safety testing, virus inactivation kag antiviral activity testing. Gingamit man ang plasma agud payuhon ang yara sa 11 ka mga pasyente nga yara sa critical kondisyon bungod sa COVID-19. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, nagsaka ang kita sa Philippine Ports Authority sa tuig 2019. Sunod sa PPA, naglambot sa 7.2 bilyones pesos ang 2019 net income sa ahensya. Mas mataas ni sa 31% ikumpara sa na-record nga kita nga 5.5 bilyones pesos sa 2018. Doon pa sa PPA, mas mataas man nakuha nga kita sa 47% ikumpara sa unang target sa 2019 nga 4.9 bilyones pesos. Kadungan sa naging pagnisan na General Manager J. Daniel Santiago sa PPA nga nakabulig ang PPA nga malambot sang gobyerno ang gusto nga pagata kung kagustuhan sini nga pagatag sang komportable nga pangabuhi sa kada Filipino. Sa ato naman nga foreign currency exchange rate, ang dolyar karon US dollar may baylo nga 50 pesos kag 62 centimos. Ang Singapore dollar may baylo nga 36 pesos kag 31 centimos. Samtang ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 51 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boys, 52 ka mga Pinay ang magapa indis para sa pinakauna ni Action Boy nga Miss Universe Philippines. After 50 years. Ara ka daw wala? Wala. Sad. Kay wala ta kayo. Pinakauna nga no? Miss Universe Philippines. okay. After 50 years ka di ba? Sang una magkuha sang ma-represent sa Miss Universe sa Binibining Pilipinas. So karon ni Action Boy pinakauna ini diri sa Philippines after 50 years. Ang director ni Action Boy si Shamsi Inday Shams Sip Action Boy ang director. So sa 52 hindi taman guro isa-isa sa lawag no kasi mabuwasan ta. Sa Negros Occidental Action Boy. Negros? Yes, ang aton diri nga representative si Angela Aninang. Aninang? Oo, Angela Aninang. Ang butaga din siya kagin pangita ko wala nakabutang nakita ko lang itsura. Beautiful. Ate ko hindi ka lang beautiful, intra-intra ka pa na imo niya. Una, di ba si confident lang pero alam ko hindi ka beautiful, intra-intra ka na imo niya. Sure, beautiful siya Action Boy. Though magulang lang siya, isa ka paligo sa akin. Ay. Kung makapaligo Talagang sa lang ka paligo mo. Gani wa. Paligo ka pirmi, sige, para magpantay kami nga duwa. Kalain. So, ano na Action Boy, good luck na lang sa aton nga mga ladies. In mga, waiting. Ladies in waiting. Yes. So, May 3, Action Boy, ha? May 3. Ano na siya nga adlaw? May 3. Wala tadi calendar. March sige. lang hasta. Basta May 3, 2020, makilala na natin Usually, mga Sabado, Domingo. Domingo. Pinakauna nga Miss Universe Philippines. Sa Mall of Asia Action Boy, basta makakadto ka. Kay total bakasyon man na. Di ba? Summer man. Bakasyon sa mga estudyante. Sige. Balita sa sports. Ginpagawa na sa samang basketball ng Pilipinas ang 12-man lineup sa Gilas, Pilipinas nga mag-enkwentro sa first window sa FIBA Asia Cup qualifiers kontra Indonesia.
Pangunahan ini ni Kiefer Ravena nga unang napili bilang team captain. Napili man sa CJ Perez, Poy Eram, Abu Trotter, Justin Chua, Roger Pugoy, Dwight Ramos, Troy Rosario, Isaac Go, Ferdy Ravena, Juan Gomez Diliano, kag Matt Nieto. Ginpahig ni SBB President Al Panlilio, nagasalig sila nga magapangbabaw ang team sa mga torneo, bangod halos tanan nga mga players, mga huben pa. Natalana kung tanay nga makainkwentro sa Gilas Pilipinas ang Thailand sa Webes, apag inkanselar ni bangod sa paandam sang coronavirus. Balita Espesyal! Alright! Energy, Aksyon boy! Yes! Oh, yeah. Yes. Ano sa mga adlaw? Thursday. Happy Thursday. Happy Amo na lang ginaya na naka-happy Friday. Bisan maulano ng panahon. Oh yes. Pero wala bagyo, Aksyon boy, ha? Ano Paano lang sa siya? amihan, Northeast Monsoon. Kami ka pamangkot, Aksyon boy, kung may bagyo ko, no? Kay tungod, amo na, gawlan. Kagang, hindi lain chimpos mo. Ang kasal ya, dayon gyapon karon Yes, na ayo, mass gali. wedding. Yes, Dayon gyapon, di correct. may kapamangkot niya ti madayon ni ang mass wedding karon kay kalain sa panahon. Ha? Di, wag ko kabati, bla kasal laging cancel tungod malain ng panahon. So, may atop manggoro ang ilang Kaya maloka, venue. hindi mo ni madali-dali ang makancel, ang makasal. Kaya nga, iban sila naka-ihaw na. Oh, of Iban course. sila yan, correct. naka-order, naka-kontrata na sa mga caterer. Yes, Oo, correct. abi mo lang ha, ining mas wedding ni. So, nakatilaw kami na mas wedding. Preparar kami pagkaon kay para sa mga kalasnon. Kaya, mo to. Ay, wag sila nakalaon. Kasi Naman. ila, balay, gali, may preparasyon man to. Ay, true. Oo. So, ginuntat May na lang parado man na. sila gali. Oo, may Oo, abo magin na. preparado Pero man may sila aragi gali. Aksyon boy nga wala eh. Ito siya. Pero kalabanan, bago prepare bisan paano. Oo, bisan paano. So, wala sila nagkaon. Bisan yung tilawan na nila yung prepare. May ara man yan nagkaon kadali porte para daw ko na lang pero may ara sila gali but silingon dira may preparasyon gali sila. Very nice. So tayo niya ang mas wedding karon sa NGC. Amo na gani ngayong dutay lang couples, do 220 couples lang para maglain ng panahon pwede mapasulod sa NGC sa kuan sa lobby. Kaysa kung nati tag 2,000 Tag 2,000 o ka kapuros, kapares. Di paano mo namin pasulod sa NGC? Kag nung ginungod mo na guro kay 20 para do Kada 220 Basta couples, 220. 20. Kaya ang pitsa mo, 220, 20. So, 220. Ay, kanami. Kaalam, Diyos na nag-ano sina, ano? So, nagani, 2013, 2013 man. Ang kabilang. couple. Very nice. Very, Di alam mo man yung himuon nga 22,020. Gani yun. Hindi ka sulod, no? Basta yung bangoro sa second floor sa NGC. No? Medyo alang-alang. Pero dayon, ha? Dayon na dayon. Sige. Pero sagwa sila Action Boy. Tani. Sila po Galing sa kay gwa na. gaulan. Di kayo kung magulan, kung malaking chimpo, ipasupin din silang pasulod. Okay. Sige, okay lang na. So, hindi lang pagpatamay ka, ilagaw ang balahaw. Pero din ka, kasi ilagaram mo, O, iban pala may magagawa ay wedding gown ginaya. Diba, hindi lang pagpatamaan. Iban nga daan yung malaki, daga barong ginaya. Oo, syempre. Diba? Kasal mo mong, diba? So, subong nga Action Boy, kay leap year, subong, diba? Leap year. Subong nga tuig. Ba't sila kung leap year, 365 days kita. 366. Gali? Oo, kung Abi ko leap ang year. year 364. Ha? 365 ang normal, ang tropical year. Okay. Kung mag-leap year, 366. Kaya may February 29 kita. Yes. Sige. That's it. So, anong, So, ang ang next- kwan? Anong ba't sila kung leap year? next, Anong dapat na naman? 366 days. Hindi Ang ining leap year kung Action Boy, ginhimo ni siya gali. Kaya para maano Black Action Boy, ma-maintain kuno ang Tiyog. Oo. Ang tiyog. Kaya actually Sa, Action Boy, kalibutan. hindi man gid 365 lang gid kaadlaw ang rotation bala. Sa kalibutan kaya exact gid ako na Action Boy, 365 days, 5 hours, 49 minutes, kag 16 seconds. So, kada- ang ginhimo ni Roman Emperor Julius Caesar, every 4 years, ginadungagan niya sa Sa kadlaw kaya para ma-maintain ang maayo, hindi bala maguba. Gregorian calendar nga itong ginagamit sa mga Action Boy. Gregorian, Oo, diba? So, amo na ang pila Kung sa magsiling ka mga... Gregorian calendar, amo na ang... Amo na ang kalendar. Muna. Una siya. Anong Hindi ako basa? ma-explain na pahasal. Na siya ang ginagamit sa kalendar. Okay. Kung may makita ka daw laing nga kalendar, hindi Hindi na na siya sa Gregorian. Hindi na siya atun. So, amo na siya Action Boy. So, ano ang mga tradisyon ang ari sa ginahimo sa sa leap year? Ikaw may tradisyon ka kada leap year? Ay, kung ano, ano May kaya tradisyon mo tradisyon. dabi?
Gakon lang ko, hindi ko kadugay. Masa sweldo, nadugangan pa isa kadlaw. Imbes ka 28, Tiit lang. Kung ano, Action Boy, kung leap year, dito sa British Isles, madamo kuno sa mga babayi, Action Boy ha, nga nagatanyag kuno sang kasal sa mga lalaki. Sila ang Yes, propose. every 4 years. Sila nga Every propose. leap year. Oo, mana. Malo ka, timpo ganin sa mga laon. Muna. Ito ko yung bal mo, no? Chuck. Sila nga propose. Sila na lang mga babae nga propose. Kado wala na pag-asa. Sila, Oliver, will you marry me? Kalay. So, man Action Boy, kung ginaano blas ang lalaki, hindi ko, do ka ako na Action Boy, ang tanyag ng babae, paghatagan sila sa una, kagkatapusan nga regalo bilang compensation. Oo, matag sang regalo, Action Boy, bilang compensation, Action Boy, sa nila, hindi kuya day, pag pagtanyag, kalain, no? Pwede ta ka pakasal? Hindi kuya day. Tagaan regalo. Tagang babae. Ang babae, tagaan regalo. Ari lang tayo? Pili ka lang pakasal or watag ka regalo. Nan. So, ikaw yan, yung may pilion niya? Depende kung basi kung mayo mo lang. Kung mayo, gito. So sa Greece naman yung Action Boy, ginakabig naman nila yung malas. Ang pagpakasal kada leap year. Bangod, mangin, Action Boy, hindi ko na mangin mabakod ang pag-updanay bala. Sang ginakasal. Depende na lang nagyapon sa inyo. Mo nat kagidya kung subong nagkakaslon mo na gid. Gani, di ba? Daw ikapakasal mo na gid, hindi ka pa pakasal kay tungod di malas. Depende sa una. Sa una man lang nga mga pagpati, Action Boy. Depende man ang lakat sa imo pang buhay, Action Boy. Depende man sa imo mga belief mo. Correct? Correct. Very good. So, ari pag Action Boy, may pamangkot. Kuno himuon sa mga balagin bata, Pebrero 29. This na my birthday. Action ba ang leap day gali ha 29, February 29. So, syempre, hindi man kuno dapat lang kuno nila pilian Action Boy ang 28 or March 1. Alangan hindi man pwedeng every 4 years sila celebrate. Tapos isip ka lang sa edad mo every 4 years. Nauna. Nga tsura mo do ka pang 30 pero ang inisip mo sipa dabi. Hindi mo bilang ka na edad. Kung edad ka 28, limo 7 pa lang ko. 7 ka pa lang every 4 years ka lang giisip ka lang sa edad mo. Kalainan. Wala siya. So either pili ka lang 28 or 1. 1 wala siya. Pero ang ibang ko ginapili 1 na lang gid no. Alaban siya 1 ka pili. Mas mayo pa nga late na lang goro sa advance or ano man depende kung nabudlayan sa birthday sa depende kung saan ka may money correct. Pero feeling ko usually March 1. Kay sweldo 28. Correct. Pwede man 28 ka sweldo. Pero hapon pero usually kaabot. So March 1 na lang gid. Solusyonan ta niya. Kaya para hindi man sila mabudlayan. Iduso tagi na yung March 1. Yes, iduso. Para madungan ka muna Action Eric. Nga, March 1. May lagit sa Action Eric. Wala naabtan sa no? Sa leap year, no? Kung naabtan ko siya sa 2090, double celebration. Correct. Action Eric na yan. Hindi niya basta-basta. Chance ni sa mga laon gani. Gani mo si Torco Jonks. Torco Jonks? Late ka naman nag-monitor. Mo yan. Sining ko gito. Good morning, Cherry Garcia. Jelica Dinson Di Mafilis. Ay, mga kwan ko inima. Remia Garcia, good morning. Dolores Ipakta. Ari si Dolores. Si Miss Miranda. Dolores. Miss Dolores. Roque Nesya. Marcelo Benesunio. Alegria Magtang Portal. M. Samoso, good morning. Sakay Kiting, kag Heidi Osison, good morning. Rose Wenner. Benji Torre. Teresa Linaha Kayaw. Andy Delgado. Robin Lugarta. Kagawad Ulay Abalahong. Chips O'Hara at Chips Hara. Kag si si Tipaya. Good morning. Manjin Bueron, mga ngaga. Sa atong Facebook Live naman Action Boy kay Evelyn Lipomaseno, good morning. Kay Milagro Cesar Alit, kay Maria Luz Grijaldo Macunat, kay Lance Logrunyo, kay Feve Alvarez, Gemma Mijares, Jocelyn Song Comedia, Jo Marie Pormentira, Leonie Landero, Bia Jonathan, kay Juviran Travis Paglumutan. Ano sa pamangkot? Anong pamangkot ni man? Kasal ka May update ka mo. Kay Nonoy Tajones, kay Jojo de la Cruz, kay Apong Alagos, good morning. Kay Milili Oligo, good morning. Kay Sunny Boy, Arnaldo Paladar. Abraham Apawan, mga ngaga. Standby na kita mag-action sa Action Hotline with Action Artoy Hopon. Ang inyo naman din ang news team. Aksyon, Dorel Cabatu. Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo,